Ginakabig sang Alpas, Pinas bilang importante nga turning point sa energy transition sa Pilipinas ang commitment ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nuclear energy nga kabahin sa iyang delivering a speech sa 2026 State of the Nation Address o konsona. Ang Alpas, Pinas kabomo isa ka non-profit organization nga nagatuyo nga ipahibalo sa publiko ang importansya sa paggamit sa nuclear energy sa pungsod bilang source ang matinlo, reliable, kag affordable nga elektrisidad. Sano kay Pangasinan 2nd District Congressman Mark Huangco iyagin pahayag nga ang nuclear energy mangin kabahin sa long-term strategy sang pungsod agod nga mapabaskog pa ang energy security. Nagpanawagan ang nasambit nga grupo sa gobyerno nga maghimo sang konkreto nga tikang para sa nuclear energy development, lakip ng paghimo sang regulatory framework, pag-invest sa human capital kag paghatag sang husto kag evidence-based nga impormasyon sa publiko. Kinahanglan pa suno sa ilang magpadayon ang kolaborasyon sa gobyerno, industriya, academe, civil society, kag local communities samtang nagapadayon ang national conversation na halungod sa nuclear energy. Posible naman nga makapatukod sa nuclear power plant sa Western Visayas suno sa iya nga mahimo makabulig sa pagpanubo sang presyo sang kuryente kag paghimo sang estable nga supply sang enerhiya diri sa rehiyon. Suno pa kay Representative Huangco, depende sa mga mamalidha kag stakeholders. Kung sa diin sa Western Visayas posible ipatukod ang amo nga pasilidad nga makabenepisyo suno sa iya sa sining nga proyekto. Since 1986, when we turned our back on Bataan, we became 65% imported coal and 10% malampaya gas. Total fossil 75%. And we are only 22,000 megawatts. Ilang pollution did that cause? Ilang tao ang maagang namatay, nagkasakit dahil nag-fossil fuel tayo. Kung nuclear sana, wala lahat yan. Nuclear safety. So, nuclear saves lives. That is WHO. Pangasinan, Representative Mark Huangco nga among chairman sang House Committee on Nuclear Energy.